importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 3 minutos na nakaligad sa takdang alas 5 sa aga. Nga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas kag kung sa din man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong palatuntunan ng Bombo Reports sa first edition. Subong agas ng Domingo ang inyong makaupod si Bombo Franz Sandro Burgos. Mag-update na kita tub-tub taknales sa isang sining aga. Kag kita man na pag-update sa itong mga Bombo correspondents kag Bombo patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang babatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please don't forget mag-click sang subscribe button kag sang notification bell. Kag dira ninyo makitaan ang live feed nga ginadulong namon sa inyo. Kag para mapalap na mga mainit nga balita.
Just click like and share para malabot ang itong mga otoran sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Abril 17 tuig 2022 kag subong Domingo di Paskwa o kon Easter Sunday. Kag Happy Easter mga kabombo. Kag gamyaran na lang kita sang 22 diyas na lang nabilin antes ang national and local election sa ginahulat kag amo ni siya ang pinakamayor nga adlaw sa tuig 2022 ang Mayo 9, national and local elections. Kagliton kita sa aton mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Pagbantay sa Semana Santa nangin malinong suno sa Police Regional Office 6. Kag sa dugang pa nitong mga balita sa lokal, utod ang ulo ng isa ka lalaki matapos nga ginlabo sang iya kaupod sa ilimnan sa banwasang hinubaan. Kag sa atong paghingadugang sa balita sa lokal, lalaki nga nagmaoy patay matapos nalutangan sa banwasang hinigaran. Kag dito kita sa itong mga konsumatong mga balita sa balita nasyonal. Malacanang, ginakabing nga recycled ang investigasyon sa US Human Rights Department tuhoy sa mga biktima sang war on drugs sang administrasyon Duterte. Kag dugamit na mga balita sa nasyonal, pag-veto kon wala ginsugtan sa presidente ang SIMS o kon Subscriber Identity Module Card Registration Bill. Makabi nga disbenta para sa mga trolls kag fake news suno sa Senado. Kag sa itong mga balita sa international, Ukraine, may ginabantang hindi magdubo sa 3,000 ang nagkalamatay nga tropa nila sa Kiev batok sa puwersa sang pungsod Russia. Amoy na mga minute ka nagapangunang mga balita kag posibleng nga magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Report sa first edition. Time check, 7 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sa nga mga kabombo before kita magkuha sa mga reports nga nagikan sa patrol. Gopod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton kag pila pagika mga updates no nga nagluntad sang sining nga mga sinimana no kung sa sining nga inadlaw kay because nga kadaman sa aton subong ginaselebrar na nato no ang adlaw sang resurrection no kung pagkaibs ng Diyos sa langit no kung muna ginatawag naton nga Happy Easter ginatawag lang nila nga Resurrection Day. Baka mo no before kita magkuha sang update may talakayon kita balaanay no kay because subong adlaw no gin tiyempo gid nila gin timing gid nila nga Easter Sunday gid ang pila ka mga presidential aspirants no 5 ka mga presidential aspirants ang magapatigayan karon sang joint press conference no ang ini nga mga 5 ka mga presidentiables gin kilala sa daya Ernesto Abella no kag si Mayor Isko Moreno Dumagoso sila ni Norberto Gonzales ni Senator Panfilo Lacson kag ni Senator Manny Pacquiao ang ini nga 5 ka mga presidentiables no may i-declare sila siguro no o kung basi may may i-announce nga importante nga butang no kay because nga 22 days left na lang no national and local elections na. So ang sitwasyon subong why pa ni siya natumod no kaya ang ila diri number 1 o kun pinakamayor nga punto diri sa ila ning press conference is unity not withdrawal no ang pamangkot di ba si ini nga 5 untat na lang pangampanya sa nga pagka-being presidente, no? Base may suportahan sila nga isa na lang gid ka presidentiable. Medyo mo kay pulos lang nga daan, no? Kaya isa pati makitaan man naton sa mga surveys kung sila bala makasiling lang nga confident man sila sa sining nga tiyempo saptang nagapadalagan sila bilang presidente man. Okay, syempre may pila ka mga presidentiables na nagapauna subong ang si Vice President Leni Robredo in terms of survey. May nagagapang ginasundan man ni anay Senador Bongbong Marcos, no? Ginasundan pagid dayon sa ikatatlo ni Mayor Isko Moreno. Well, ba siguro matabo ni hindi na lang ni Pulo ang magapapili man, no? Because ang inini nga mga presidentiable sa pulo sila, o base ka bakita man sila kung ano ang ilang nga kapalaran. Makitaan man nila kung ano ang ila subong ang lakat sang ila ni nga pagpangampanya. Ibantayan tani kay base dako ni siya nga declaration man nila o kon announcement. Sana siling nga 5 ang mga presidentiables no in terms kung sino gid man ni ang it's either may suportahan sila no
or may mas dako pag sila nga mga announcement, no, and related sa nasiling nga joint press conference nga joint gid sila, no, nga sila gid nga lima nagtilingob. O ba siguro may mga naistoryahan naman kag may mga plano naman sila antes mag-abot ang May 9, 2022 national and local elections. Time check, 10 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 5 sa aga mga kabombo. Ato na ni-check ng patrol ko pod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. No, kaya ang update sang mga hitabo sa sining Semana Santa. No, may pila ka mga insidente nga masiling naton nga very informative. No, kag dako man ang bulig subong especially sa mga kultura naton nga ato sa layo nga lugar, no, kay because ang iban ti nagbakasyon, no, nag-outing. Ang iban sugod pa ng idan Huwebes Santo ya wala na sila mga panimalay, no, at 2 days 3 days nga vacation, no, kay subong adlaw Domingo, Easter Sunday, ang iba niya ti Monday, Thursday, Good Friday, kag Black Saturday. Ang kalabanan ara lagi sa sulod sang balay. So may mga pagpatib lang ato ning mga kultura especially sa Christian beliefs, no. Ang ilang ginapatihan is from Monday, Thursday to Friday and then Black Saturday, no. Balik sila nga ang presensya ng Diyos wala. So ang amo na ang mga inadlaw ti masiling bala naton nga ang medyo mariit kuno, no, kay because amo na lang mga pagpati, no, ato niya nga mga naandan bilang mga Katoliko man. So ang subong adlaw Domingo ang ginatawag nga Resurrection Day o kun Easter Sunday, no. Amo na ning tiempo nga ang presensya ng Diyos ara na. No, kay nabanhaw na ang Diyos. So ang iban tinagagawa na sila mga panimalay, no, amat-amat na ning iban guro padulong man sa ilan ning mga kaladtuan especially sa mga beach resorts, no. While abot sa mga beach resorts may mga mountain resorts man. So ano lang gid before kita maghalin sa atong balay, no, subong adlaw siguraduhon gid naton, no, nga nakakandadong balay, mga salaksakan dira nga napanggabot na dira, no, mga gasol nga wala na pangpatay da, siguraduhon mga wala na siraduhan, siguraduhon gid, no, kay because nga base wala pagalin nyo, excited kamo sa kaladtuan nyo, pagbalik nyo hilibion kamo. Kay man, no, kainit subong sang tiyempo. Base bala magtuga dra sa nga pagkasunog, no, imbes nga kalipayan ang inyo to yang expectar, no, pagpuli nyo gali kalisod, no, kay because nga nasunog ang inyo nga balay. Dahil okay man na siya, no, especially sa mga kulturan dira kon kabalo lang kita ba sa buhaton naton, especially kung may mga kantuan kita binaholding hindi ta kapuli, no. Check karon ginaton nga mga especially sa kusina sa kwarto naton, no, eh masami na nagakos ang sunog. Okay, sa mga napatay dira mga way na napatay nga mga gasol, no, mga way na nagabot dira nga mga appliances nga nagasige ng ligandar, no, the whole day pa way kamo sinyo panimalay ti hindi na siya mapatay da, no, unless nang da kung may nabilin sa inyo nga sulod sa balay nyo dabi nga isa ka persona da nga masaligan nyo, no, nga magbantay man sa inyo nga balay. So kung wala man sigma tomato na lang kita, no, kay subong daan dapat ya selebrasyon sang iban, no, imo ya hilibion kaya kay ikaw ang nasunugan, no. So mga lesson ina kay actually isang nagligad pining nga bulan ang Fire Prevention Month, no. March is the Fire Prevention Month. So bisan hindi ya Marso halong lagi kita gyapon, no, kay especially ari pa kita sa summer season pa kita. Mainit pang tiyempo kaysa nagligad tong mga sinimana, grabing pagwaswas man sang inulan, no, because nga sa aton nga PAR, no, o kana Philippine Area of Responsibility si typhoon o tropical depression Agaton, no, grabe man ang pagwaswas man to ni Agaton sa aton, no, pagtupa sang ulan subong makasilinggi kitang pasalamat kita kay nangin maayo na ang panahon. Sige, time check-in si minutos sa nakaligid sa takna ng alas 5 sa aga mga kabombo. Check na to ng patrol. Kopod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, no, kay grabe man yung mga insidente sa mga subong sa Semana Santa, no. Muna gani ang balbla nila nga magpamalandong. Ang iban ay ambot na lang gid, no. Wala katapusan ang droga, wala katapusan ang krimen, no, bisan ang ginasiling gid mismo sa aton nga otoridad
nga magpamalandong taanay. No? Amo malaning nga simana sa isa ka tuig, sa sulod sing isa ka tuig. No? Nga binagbinagon taman bala. No? Hindi lang kita ianay halay ka buhat sa mga aton na mga kinandan rami nga mga ulubrahon, no? Mga usual nato nga mga ginahimo. No? Pahuwayan taman anay. Kag sa pabis mga unding ka man makadto dira. Oh, ipariban mo na lang na anay. No? Tingbo nyo na lang na. No? Especially subong adlaw Easter Sunday. No? Damo gid ni magapadulong sa mga resorts. No? So Monday, Thursday, Good Friday, no? Huwebes Santo, Biyernes Santo, acceptable ina nga magpahimuyong ta sa sulod sa balay. No? Tipon sa pamilya. Amo nang tiyempo nga ang tanan bala ara sa sulod sa balay kay because wala sang trabaho. No? Kung ara lang sa sulod balay ka tanaw dira sa mga palagwaon dira kag inistoryanan iti safe pa ang tanan. No? Kaysa sa halay kay muya ka lang biyong kung dindiin. Unless yati kung magapadulong ka mo sa simbahan no? Sulod simbahan dira. Oh, nga muyo dira mga isang pasensya sa mga kasalanan nga nabuhat mo sa pilamang kaadlaw. Oh, muna mga reflection bala naton. No gina-reflect naton ang mga ini nga mga sahi sang mga pulong man bala sang o kung mga maayong balita nga nadulong sa aton sang balaan nga kasulatan. No, tingnan mo na mismong gapadulong kita sa simbahan no para makamarasmas man kita no, sa atong mga nabuhat nga mga sala, especially subong na yung mga Holy Week, no? Amo gini ang mga simana nga gintagaan gid kita tiyempo sang Dios nga ano gid kita, no? Ma-reflect nato ng mga kasalanan naton kag ang ginatawag lang nga puasa, no? Pagi sa mga fastings, no? May mga na sila, may mga lessons kita nga may baluan kung kita ang naga-practice sa amuning nga mga activities mga kabombo. Time check, 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 ng aga. Sige, balikan natin ng patrol ko po sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Sapya ka linya, Bombo Gracelyn, good morning, happy Easter! Please come in. Mama Andrew, good morning. Live kita sa San Sebastian Cathedral. Kag happy Easter, no? Sa itong sining mga kuturan. Kag Mama Andrew, sining Domingo, hindi lang man ordinary nga Holy Mass na aton sa nga i-celebrate kundi ang wani ang pagkabanhaw sa aton sa Ginoong Jesucristo. Tapos nga lansang sa cross no kag namatay. So Bombo Andrew aton nga ihimuon no kini nga adlaw nga angin dako gid siya na celebration para sa aton tanan. Kalipay ta no kag unahon ta gid ina sa pagkadto simbahan ko pasalamat pag simba kag of course ipakita ta sa atong mga pinalangga no nga kita Bombo Andrew ka gid no naga pangalipay gid sa pagkabanhaw hindi pala ni Bombo Andrew pagkabanhaw sa nga tawag pala nga patay kundi pagkabanhaw man Bombo Andrew nga kita mismo mga katawhan kaya sometimes pala no kakahuyang kita no kag duga ka patay atong pagtuo dapat everyday no kaya kita nga tawag nga buhi gid no ang aton sini nga pagtuo. Mo gid Bombo Gracelyn no. Subong sa background mo damo tawo no. Nagapadulong dira Bombo Gracelyn sa may San Sebastian Cathedral. Kay sa padani ka namin sing tiyempo nagugyon gid ang adlaw subong ko ng panahon sa pagsugalaw ginaton sa Easter Sunday Bombo Gracelyn. Yes, in fact Bombo Andrew no ang aton sini mga kauturan kung normal ang gani nga mga Sundays wala hindi na yan masyado gid madamo sang katawhan sa simbahan especially pala nga nagbatsag kaya sa nga tawag nga pandemic kasi kung kita balik na kita sa normal no ang mga katawhan din sa San Sebastian Cathedral ara sa gwa na kita kasi ang Domingo tutay lang yang gasimba ti ari subong mga 6:30 AM first mass gid sa San Sebastian Cathedral kasi iban pagid nga simbahan Bombo Andrew damo ni ang magapadulong no kag of course gina-remind ta nga safety first kag ang imo man na pagtuo Bombo Andrew i-safety mo man at the same time so subong adlaw kay madamo makita mo sa mga helikoton una ginaya ang pagsimba sa namba ko gani kagina so mayara kita mo Andrew sang mga nakagawian na wala mga tradisyon no sa pagsaulog sang Easter Sunday kag isa sa mga dako ginahimo sang mga
utod sa nagakadto sa mga beaches, nagakanalaan yung mga beaches, especially diri sa Negros Occidental, madamo biya sa mga sikat, sa mga kaladtuan, no, mga tourist spots. Kag diri sa siyudad sa Bacolod, Mambo Andrew, ang barangay Punta Taytay ang ang ginakadtuan kag ginatimiran sa atong mga kulturan every Easter Sunday, Correct no, yan. mga ka-shit isang agar na yang mga bata kag mga tigulang o kung mga bisan ano nga edad nagakadto Correct. sa beach, no, so tingkuan tani isang pahayag ang hepe sa Police Station 9 nga sakop kining barangay Punta Taytay nga si Police Major Junzi Lipa. So kung Andrew, of course, wala pa na ang ining sinasanta, naka-meeting na ang mga katapos sa mga kapulisanta about sa mga preventive measures. Correct. No? Kay isang gani hindi sang Easter Sunday, no, mga ordinary days lang. Tamo man ang nakadto sa beaches, kagani malikawan ang disgrasya bala. So ang aton sining mga kauturan ginapa hanunuman gid nga remind nga maghalong so magdala sa mga bata bala bantayan gid, no, Amo kat gid. ang mga kapulisanta mayara sila nga plan nga from point to point, no, hindi man di siling nga matin nga gid sila kung adro sa beaches. Correct. So sulod lang sila, may garonda lang sila paagi man sa patrol cars nila. So hambal din ni Police Major Junzi Lipa nga ang safety magagikan man Japon sa aton sa nga mga kaugalingon kaya ang pulis mag-a-assist mo lang na kag maga-provide, no, sang ginatawag bala nga security nga kung kinanglan sila yabong Andrew ara gid sila sa palikot. So amo na ba Andrew, no, pangatian ta bala ang pahayag ni Police Major Junzi Lipa. Since kita considered na kita sa pitas ako and tagtad ako kontra beaches sa aton area sa Punta, lalo na sa Punta Taytay. Actually, really, sa strict pa nakaprepare na tayo ng aton sale sa doktor patrol car, no, we are manned by 3 personnel. Naka-deploy na nasa in maglibot-libot lang or pakatupakari sa from point to point, no, tanan nga resort cover na nila. As na-check natin sa mga sa kaya man sila mga may mga deployed man sila nga lifeguard. And pwede ma-deployan nga particular kada resort. So ang ginahimo ko lang 2 ka patrol utilize ko, going to and fro lang from point to point. So sa mga nagapramati, no, taga sa mga pumuloy sa Bacolod, tagang even outside Bacolod na tuyo, no, mag-enjoy o mag-celebrate lang Easter Sunday tomorrow, no, especially sa aton area sa Punta Taytay. Kasi na akong manawagan nga mag-aalong lang git kag normally ang inom para mana pero ikuan naton i-kontrolon nga hindi naton hindi ta malipat nga ang safety naton first para kayo yun na ma-enjoy ang pag-celebrate sa Easter Sunday rather nga problema kita. But on our part, ginatinguhan mo ramon nga isa pa na, no, hindi naman ang control nga magdalagin mas laki upod man ang kabataan sa celebration. Pero sa panawagan ta for those na may kabataan, well, inyo na responsibilidad, bantayan nyo lang ipayong, hindi pagpabayaan ng mga kabataan, lalo na kung kapaligo sa tubig. Hindi na mapalapit dito nga wala sang may gabantay nga ara sa nagasigong edad, no, budlay siya tungod sa kadamo isa hindi ta makasigal nga base may mamis sa damay mamislip sa da. Okay, so amula na, no, panawagan na operahan lang inyo na safety first, nato na ma-safety kamo karon tanan kung on their part wala na sila hatag sang or hatag precaution sa lawas nila. Bombog Grace na yung sakto ginano. Kaya sa mga nagliligad bala nga mga Easter Sundays bala, no, hindi taman ni Bombog Grace din niya ma-deny sa publiko nga halos mag-abot ang muning adlaw o kunang Domingo de Pascua outing gid na iya. Pero may mga pila na Bombog Grace din ka mga incidents nga pura pahilayo lang subong bala, nga kung ano pagid may mga untoward incidents nga magaluntad especially sa baybayon kag kung sa ano pagid mga resorts. Bombog Grace Lane, may mga insidente gid nga may mga may mga nagakalumos, no, pero depende especially kalabana pa mga kabataan hindi bala mamulalungan sang mga ginikanan dira galing ato na nagupod na sa ila nga mga kampang dira
no, ang mga kabataan nga nagulpiada na to nagalusong sa tubig kag wala na realisar galing nga madalom dira nga porsyon do kantilado bala. So gakakos ang iban dira sang pagkalumos. So sa subunin nga tiyon dapat way labot sa ginikanan, no? Sa mga guardians tara sa mga kabataan dapat ano gid tutukan dira mga kabataan bala, no? Bimugampang na diya sa balas gali pagdugay ito na tuyaga kapakapa na iglesia sa tubig Bombo Gracelyn. Kina Bombo Andrew, no, ang mga kabataan nga daan, hindi kini nga mapunggan nga magpalapit sa tubig kay para sa ilay hampang wala no, sa tubig nga nami gid. Kag siyempre ang mga coordination isang mga pulisan sa nag-astama no, especially sa mga nagapanag-iya sa resort. Dapat ang pagbantay Manila. Yung mga pulisan sa dalawang bansa nagabantay no, maliban wala sa tuod no. Ikaw nga ginikanan, dako gid responsibilidad mo kung dala ka bata sa beaches, pero mas manami pag ibang banso nga magbinabigay bala ang tag-iya ka resort ang mga kapulisan kag ining mga ginikanan ang hindi gid halin ang mga mata kini sa ilang mga kabataan kay hindi man ako bodro mo punggan ang iban nga magdala gid sa mga kabataan. So ang hinaratan lang gid nga paghalong no, hindi pakampad gid sa naga-enjoy kasi ng Easter Sunday. Mas maigid nga dublihon mo pag mo nga alertness kay because nga damo man da tawo tod Bombo Grace din for galing wae man na nila kay may mga ano nila may mga whereabouts man silang ilay ang imo na lang gid tutuka mo na lang gid ang mga bata labi kung may mga dalagin sa mga kabataan Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew kag isa pa no ano naman no, ang mga kauturan nga nakainom bala. So kung madala ka mga kabataan, siguro Andrew, ano danay, di tayo inom kay dapat daan mahubog ang isa ka tao kung ano mo. Moged. Correct. Andrew. Oo, so mga in terms of hubog Bombo Gracelyn, grabe man to nagtabo sa ano no? Sa banwa sang hinubaan no? Yes, Bombo Andrew. Wow. Terrible ang natabo sa no? Sa hinubaan. Kariit, no? Kariit, Bombo Gracelyn, kay do ka sa mga nagapamahaw dira subong no? Pasensya sa mga nagapamahaw kay do ka ano gid? O kay hindi gid nami ang nadangtan sa sini nga biktima Bombo Gracelyn. Yes, sakto gid na Bombo Andrew, no? Natabo sa banwa sa hinubaan. Mismo ako gani do hindi ka forget pala, no? Hindi ko kalimutan kasi Hindi ka kapate? Yes, kay ari ang saya natabo ni Bombo Andrew. Tungod ini sa pagpangimon, no? Jealousy ba? Grabe, no? Amo na ka na Bombo Grace na masakit nga way bulong mo pagpangimon? Tuduad? So, saan mo ginagawa Bombo Andrew, no? Sometimes pala, ining ang ginabatsyag sang tao nga nagig pala ka possessive bala, no? Obsessed. Again. Obsessed na gid siya. Gabing obsession niya sa iya kagugma. Yes, so Andrew, may ginadala man bala nga kalainan, no? Sobrahan ka bala kag ginaangkon mo lagi bala ang tao nga palangga mo. Okay man na siya, pero kay hindi na iya rason nga mamatay ka tao kag utdan mo pang ulo. Ang grabe, no? Tao, Bombo Andrew. So, base sa investigation sa aton nga mga kapulisan, na pakigbahin ng mismo sang investigator sang banwa sang hinubaan, nga yung suspect, no, nga si Jerry Del Carmen, Bombo Andrew, nakaedad sang 26, kag hindi na siya residente, no, sang hinubaan, gid, no, sa banwa hinubaan. Balido, nagpamasyal lang na sila sa guro, no? Kag inikinig in partner na siya mismo nga natumandok sa lugar, no? Nga si Gemma Sechanova, no? Gemma Sechanova sa iyang live-in partner. Pero ang victim wala lang iningalanan Bombo Andrew. Ining natabukid before sinisang hacking incident, ang suspect kag ang victim ang nagaupod sa drinking session. Inom. Kaya samtang nagainom ni sila, upod man live-in partner sa suspect. Nakitaan isang suspect na si Jerry, ang victim na may feelings, wala may luyag sa iya sa live-in partner. So, Bombo Andrew,
ang ining suspect kaya ginadigapan ni ang background niya mo. Okay. Ano gid bala ang background niya kung may record siya. Ay di basta iya ginhimo. Oo. Kuhaan ta update karon. Mm. So sa nagapapuli na ining victim, mantayan niya ibubuan do lapit niya sa suba or may creek man da sa area. Oo. Ang suspect niya ini ginlabo-labo yan ni ang victim hasta nga pati ang ulo utod siya. Mo, grabe, Kuandro. no? Yung liog, no? Utod siya. Grabe, no? Kasi kuandro pagkaaga ti ang utod ni sa biktima nag-report sa mga kapulisan kinasapuan ng utod niya ang iyalawas tupat mo lang sa ulo ya pero wala na sang gabi siyempre utod na ulo mo no kag si Pamuando ang ining suspect according kay Police Corporal Luis Sembrano Oo. na nadakpan ini, no? Nadakpan niya siya. Nalakpan sa So, dayon. kinulat sila. Yes. Mm. Kinulat sila na makasuhan, no? Sa pamilya. Nadakpan niya siyang Guandro. Grabe mo, no? Ito iya nga live-in partner na naglagyo na siya mo. Okay, so grabe mo Gracelyn, no? Wala na tumod kung ano ning patalo maging gamit ya bial sa ulo sa biktima. Binangon. Ano pa gani ko Guandro. Grabe, no? Ano pala? Damo pa pala sang ginatawag na tok-tok. Tokon pa. Grabe. Oo, damo na siya bang niya, no? Bobo Gracelyn, actually nga muna yung mga buluwaton, hindi na buluwaton sang insakto nga paminsaron mo. Yes, so wala doon ka na timing ini sa Biyernes Santo, ha? Amugid, no? Yo, gin timing pagid nga Good Friday, no? Supposedly na Bobo Gracelyn, among ginambal nga magpamalandong gid, no? Likawan ta na lang ginanay kung ano drabing mga ginabuhat naton bala sang kung hindi Holy Week bala. Syempre may mga pagpati daan Bombo Gracelyn nga amo nga mga adlaw Webes Santo, Biyernes Santo, wala ka mariit kuno kay presensya sang Dios wala kuno mo. So do may resemblance kay sa adlaw sang Biyernes Santo nga nagresulta gid sa pagkautos sang ulo sang biktima, grabidad mga ginbuhat. Kapila giniguro ato katukon sang labo, no? Yes, so Wandro, kay aside sa utod no nga ulo, nakita man sa lawas yung biktima nga may mga pilas ini. So, dogin labo man o kung ginbuno basigin buno pag ginigbong Gracelyn. Yes, ginlabo-labo ya panigomando sa bahin sa lawas sa grabe man, no? Hindi pa niri kung Wandro ang adlaw gid nga Webes Santo kag gid na Santo ri ang ijang iya sa nga paminsaro mo lagi siya nalang siguro. Amugid. Sa pagpangimon, grabe gid siya. Grabing pagpangimon, no? Nagresulta gid sa pagpanglabo, no? Pero Bombo Gracelyn, wala man ni na gintumod kung nagagamit gid man siya sang illegal nga droga. Kung ikaw normal nga paminsaron kagubog ka lang ya, kung nakainom ka lang, tuod go makabatsyag isang mga pagpangimon, pero hindi niya magdangat sa muling resulta nga mangutod kag gid sang ulo. Yes, kung ano tanan man kita no, kabatsyag sang niya tayo. Sino ka DJ mo nga hindi kabatsyag pagpangimon man? Hindi kita makahalit bala. Ang iban nga niya, mang tiro lang, no, manglutsang lang, pero ariya, labo ka gano ko kita. Mas nami pagid Bombo Gracelyn ko nang amo na bilang mga butang. Ara na mismo personal mo na yung Bombo Gracelyn kung paano mo i-overcome ang muna binga mga feelings. No, kay ikaw niya kabalo kung paano mo hagan-hagano niya ang balatsagon mo. No, kung patay-patay kagidayat hindi na dapat pwede ang magdangat agid sa resulta yang mang matay ka na gidya tawo. Yes, no? Pag something is wrong sa nga suspect mo, Andro, kaya hindi na siya taga-panuwas ng hinubaan. Di, gina-gather pa ng information, dig up pa. Kung ini siya, may record, sa itong mga kapulisan, kaya kung nagasuyok na siya or nagagamit itong Andro sa illegal na droga, kaya hindi siya normal na saan nga mangimon ka, muning himuon mo, Andro. Oo, correct. Sige. Matiyan na ito ng investigasyon mo, Gracelyn? Yes, matiyan ito, Wandro, ang tingog sa investigator sa Minubaan PNP si Police Corporal Luis Sembrano. Natabo na ang kaginas ng aga, mga ratos ko kusado, may nagkatod sa amon. The-report na ay ang magtutod na si Mariani ito. Oo. Nagpabalo siya nga ng ilang nga usod nasapwan dito sa dalan. Oo. Sa ilang ako na usod ng ulo. Sa dalan sir na kampo na sa kilid. Nang lapit na sa suba.
May quarry na lapit mo. Kapit mo ba? Oo. Oo, kasi sir. Kasi sir. Oo, nagkatuloy sa amo ka nag-report. Pagkadto na mo dito para mag-imbestigar sa area, dito na mo nabalaan sa mga pumili dito nga amo ang suspect galon niya upo naman inom sa kagapon. Gabi na asa mag-abi. Nga mo na si Jerry Del Carmen. Suno sa ila itong istorya, tapos yung dito mangkot man namon siya, so natakpan na siya. Yung iyang rason ko no, kay nag-selos ni siya. Selos ni siya sa yung biktima. Oo, yun. Iyang gina-assume niya, iyang confidence siya, nga naluyag ini siya sa iyang live-in partner, nga mo si Jima. Oo. Diba? So, gagalitan niya nga pagpangingon. Oo, ngay tapos hambal mo ng mga tao nga basi idol ni sa isang babae, isang hindi mati yung biktima man. Puro man bataon pa mo sa man. Sila ni ganing edad, sir? Isin Pang victim. kuha ni siya ng 32 years old. Oo. Ang biktima, ang suspect naman nga 26 anyos. Oo. Sa maliban, sir, sa ginutod niya uto, ano yung niya mga pinagpalitin? Susubong di pa ma-determine dito, kaya ato kasi sa funeral, ginaulat pa naman yung doktor na mag-conduct post-mortem. Ano yung gamit ng suspect, sir? Binangon. Oo. So, ang suspect, di na subong, sir. Ari siya subong sa among kasudiya, kay ang pamilya magapasakat ng kaso. Oo. Agad Paano nyo siya, sir, nadakpan? ha? Paano nyo siya nadakpan, sir? Dito man sa babaw, layo na sa ilabalay, bukid na siya mo. O bali na nakasugod nga dito siya nanago-upod ang babae na. So yung plano siguro niya nga magsaylo-saylong. Kaya gasalo-saylong mo, wala siya kung ngayong address. Ano nga paso ni sir? Sa subong, hindi ko pa maano kay pagkakad ko pa di ang ilang dalon na witness, pero bas mahulog din siya sa murder kay gibantayan niya niya nusunod sa mga tao dito, gibantayan ni kuno ang istorya nila, gibantayan ng biktima sa gapapuli na. Oo, ang yawas ni sir sa victim. Ulag ni sa iya ulo. Ano kailangan sa siya, sir? Amo gina siya ang sa picture. Kung nakita niyo, amo gina siya ang position niya. Ako ginasaya? Oo. Friend man tagora sa messenger. Ining mo, Ha? sir, wala na siya sa background or record address niya. Amo pa na ang ginaangin ng suspect. Oo. Amo pa ni siya ang amo niya subong sa amo intelligence. Kay sa ginhalinan niya nga barangay, sa sitio Payab sa Asya, do may nagagawa nga istorya dito, may report na siya nga gising. Wala pa man, na ano pa namon kung ano man ang monitor pa dito. Kaya kung anong madugang nga balita, kung anong klase siya, tao bla. Oo. Wala pa sa subong, wala pa kami maidugang pa ng informasyon. Ang victim, sir, may pamilya ni nga iya, gidya. Wala pa. Wala siya puro asultiro gini ang ang biktima. Ilan naman na tuig upod ng mga live-in partner, sir? Sa pamilya sang laki, pangayaw lang man na ang ang inang suspect. Bali bag-ulan na da sila ya. Bag-ulan na da siya na uyab niya lang na ang Oo. nag-live-in niya na ang babae. Na ang babae amo niya taga Diragid. Wala pa sila bata niya? Wala pa. Bombo Grace Lane, no? So, tiara na sa kapulisan, kag mismo sa mga himata sang biktima kung ano ni ang ilang plano, Bombo Grace Lane, sa suspect. Yes, Andrew, for sure. Pasakaan, gini siyang kaso. Grabe, Ang no? murder. Ang kaso na pasaka. Sa pagka-brutal, no? Yes, Bombo Andrew. Wow, ano kay palang sala kisang victim na iyan. Ugot, no? Gabi. Gabi siguro ka ugot Siguro, ya? natulog kayo ng puro. Pero, amo na ba lang ang mga reason? So, kayo na hindi ka Correct. niya mga dan na nga, ikaw yung luthang, how much more nga mang utod kaya ulo. Gani. Sige. Bombo Grace Lane, no? Update na kita from time to time. So far, di ang misa dira sa San Sebastian Cathedral man nagsugod na dira, no? Kag subong adlaw ti Easter Sunday. Mga kauturan na to expected kita, no? Nga magadagsagid ang mga tumuluo sa sini nga adlaw Domingo de Pascua. Bombo Grace Lane, salamat, Ged.
Yes, ang ano lagi ko diri sa San Sebastian Cathedral, ini si Bongo Grace din wato nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bongo! Madamong salamat kay Bombo Grace din Lobaton live sa patrol no nga gindulong sa ato ng mga latest updates sa kag mga incident nga nagluntad sa sine nga mga inadlaw. Time check 40 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo no ato ning chikeron kag ano kita no magabisita kita sa isa nato mga kautod o ko na nga naka-survive man no especially dito sa giyera sa nga Ukraine kag Russia. No nga grabe man ang binalbalanay dito gyapon kay sa mga latest updates sa pungsod Ukraine no ang ila hindi pa ni siya official gid nga tally of deaths no kaya ang ila tong kung saan pa bala nila ang ilang defense force bala sang ilang pungsod may mga counted na sila no kung may mga gin-estimate number of deaths no on nasa death toll nila nga nailang na tukiban no sang pila sobra isa ka bulan nga agresyon sang pungsod Russia sa ilang nga lugar. No may isa ni ka wailabot sa nagligad no si Ma'am Joy Fernandez Tolentino nga nagatrabaho man sa Ukraine. Isubong niya nakagwa na siya sa pungsod Ukraine no. Ang nagapadayon gyapon dito sang kung ano ning iya tong kapalaran man dito sa Europa. Kaya ang yan nga trabaho before tiyara sa Ukraine, okay gito tani galing wala na expectaran nga hitabo no nga gindeclare ni President Vladimir Putin ang nasiling ni nga military advance operation. No tani parang kaya nilang nga gera no magera na lang sa Ukraine no ginano-ano ya pa ka military advance operation pa. O te subong are no grabe ang deaths sa piyak to nga bahin sang outside Kiev man no sa may Kiev region may mga natugiban pag ito gani nga mga bangkay sang mga civilians no nga pinamatay sang ginapatihan Russian forces. Chekero na to no aton nga bisita subong aga kag actually subong ari na ni sa Germany no kay si Ma'am April Lato Kavoytinko no pasaysay ta siya kung ano ning ang ila to yung na-experiencehan before sila nakagwa sa pungsod Ukraine. Kaya kung hindi ka to magwa why gid chance no halos laban tong mga civilians to gani kung mamalasan ka to at tapatay ka gid no ang mga kaluluoy to ang mga civilian why gid la kanamo-namo mga kabataan dito no amo to ya ang biktima sa nasiling ning gera. No, sige, chikero na to. No, sa piyang kalinya itong bisita, live and direct, subong sa Germany, kay she's from Ukraine. Kag nakapamana man siya sa Ukraine national dito. No, actually, Russia ning iyang napamana, but na nagpuyo sila sa Ukraine. Sa piyang kalinya ko po natin subong agang atong bisita, si Ma'am April Atok Voitinko. Ma'am, good morning. Welcome dito po sa Bombo Radio Bacolod. Kasama niyo po ngayon si Bombo Andrew. Hello. Hi, Ma'am. Salamat sa time nyo po, no? Nga kayo ang makasama namin dito ngayong umaga, especially dito sa Philippines, no? Actually, our time here in Philippines is 5:40 in the morning. How about dyan sa inyo, ma'am? What time po ngayon dyan? 11:43 PM na po. 11:43, okay. So, Ma'am April, no? Yung story nyo po, you're from Ukraine. You lived before in Ukraine together with your husband na Russian po yung husband niyo po, no? Ukrainian, half po siya. Half Ukrainian, half Russian. So, Ma'am April, amusta yung journey nyo? Paano kayo nakalabas sa Ukraine? Because until now, yung Ukraine is still on, fighting against Russian forces, Ma'am April. Opo, yung kasi namin, mayroong naglabas kasi ng bagong law yung Ukraine na kung may matanda kang magulang sakitin or kahit hindi matanda basta may sakitin sa pamilya ninyo na walang ibang mag-aalaga, ipapalabas nila ang lalaki. So ang ginawa po namin ng asawa ko, dinala niya yung nanay niyang sakitin, pati yung anak niya. Okay. Ako, hindi ako sumabay sa kanila. So magkalayo lang kami para talagang sila ang mauna. Kasi hinaharang talaga kami unang araw namin pagpunta sa border, hinarang kami. So, na-deny kami. So, pinalipas namin ng 3 araw, bumalik kami ulit doon sa border. Oo.
nagbaka sakaling, kasi papalit-palit sila ng security sa border eh. Okay, ma'am. So, nung pagka after 3 days na, nagpunta kami ulit doon, inaano na nila, i-isolate pa rin nila yung mga lalaki, dami nilang hinahanap na papel. Eh, yung asawa ko, dala yung medical records ng nanay niya. Tapos, yung bata, na siya lang daw kunyari ang naiwan sa bata, walang mag-aalagang iba. Pero ako na sa likod, nag-briefing lang kami na hindi kami kunyari magkakilala. Okay. Kasi ako, sure ako makalabas ako kasi Philippine passport holder pa po ako eh, hindi ako nag-change pa eh. Oo, ma'am. So ayun, hanggang tuloy-tuloy sa ilang border o ilang checkpoint kasi madadaanan mo bago ang final. So pang-apat na naming yun na nalaman na namin pwede nga makaalis na sila o kami. Itong asawa ko kasi pinipigil na nila yung mga lalaki bawal lumabas. Oo, ma'am. Din sa awa naman ng Diyos nakalabas naman kami. Ayun lang, kakapagod kasi from Poland border, nag-bus kami. Yes, ma'am. Tapos lipat ka na naman ng train. 2 days po kaming straight na Yung travel nyo. nagbiyahe, walang pahinga. Opo. Okay. So as of now, Ma'am April, yung mga kasama yung Filipinos na naiwan nyo doon, nandun pa rin po ba sila? May naiwan pang mga Filipinos doon? Marami pa pong naiwan doon, mga 18 ata sila, pero kadalasan ng naiwan is may mga asawang Ukrainian. Okay. Hindi nga makalabas kasi wala din yung papers nila, kulang-kulang. Wala yung medical records ng parents nila. Okay. Tapos malalaki na yung iba, malaki na yung anak, yung iba, Yes, ma'am. wala talaga, isa lang yung bata, tapos walang magulang na masakitin, kaya hindi talaga sila makalabas. Okay. So Ma'am April, yung communication nyo sa mga kaibigang Filipinos nyo doon, meron po ba kayong communication until now? Opo, kasi yung isa kong kaibigan na doon, hindi siya nakapag-asawa doon sa ng Ukrainian, pero hindi siya binitawan ng amo. Doon pa rin siya. Yung amo niya, umalis, nandun, pero yung magulang iniwan sa kanya. So, hindi siya makaalis-alis kasi nandun yung magulang. So, ang ginawa ko, message ko, kumusta na dyan? Sabi niya, ay, okay pa dito, mga almost 2 weeks talagang tahimik. Sabi niya, pwede na kayong bumalik doon. Actually, marami na pong bumalik sa Ukraine kasi natigil na nga. Eh, kami naman, nag-aalangan kaming bumalik doon kasi alam naman namin both country walang nag-surrender. Pinamove lang ng Russian troops, umalis lang sila, papuntang west side lang sila, Ukraine. Hindi talaga sila totaling lumabas. So, sa amin, baka mamayat babalik na naman ulit, nagpapalakas lang yun. O di tama nga yung hinala namin, nung isang gabi, tinira na naman sila. Rocket na naman. Okay. So, Ma'am April, based on latest reports, may ilang regions and cities na rin na nakuha ulit ng mga Ukrainian forces. So, Ma'am April, if mag-stop na po itong Russian aggression, you still have a plan to go back in Ukraine together with your husband, Ma'am? Sa amin, kaming mag-asawa, mas okay kasi dito sa Germany. Sa Germany. Benefits namin dito, mga refugees, grabe. Grabe yung benefits nilang binigay sa amin dito. Ito lang yung mom-in-law ko lang ang gusto talagang bumalik kasi gawa nung anak niya naiwan nga doon, yung isa pang anak niya. Hindi talaga makalabas kasi binata yun. Okay. So nag-aalala siya. Pero pag kami lang, kung pwede kami pa ditong magtagal dito muna kami kasi hindi namin malaman na tapos na talaga yung gera eh. Yes, ma'am. Eh kung matulad sa Donbas na ilang years ng bakbakan. Correct. Wala, para kami si Raulo, pasok tapos takbo na naman. Ay ayaw na namin. That's right. Natatakot na kami. I see. So far, Ma'am April, yung situation niyo dyan sa Germany, it's okay na po kayo dyan, no? Together with your husband and his... Sino po yung kasama niyo? Yung stepson ko po at saka yung mom-in-law ko po. Okay. Okay. Okay dito kami. Marami namang mga kaibigan ko din from Ukraine na mga Pilipino nandito din sa Germany. Kasi ito lang talagang country na to ang bukas palad talagang tatanggap sa mga refugees kahit Pilipino ka pa. Basta pupunta ka lang dito, tutulungan ka nila. I see. Okay. So maganda. Pag dito lang, mas maganda talaga sila mag-ano ng Ukrainian family tulad sa amin. Pagpunta namin dito, weeks lang, binigyan na kami agad ng temporary residence permits. Mas madali silang
Basta may Ukrainian family ka lang. Okay. Yung iba naming mga Filipino, hanggang ngayon wala pa rin. Matagal-tagal talaga ang process nila kasi hindi sila Ukrainian passport. Okay. Okay. Ma'am April, before tayo mag-end, no? Actually, today is Easter Sunday. Happy Easter sa iyo and your family. Opo. So, Ma'am April, Thank set aside na lang po natin yung problem ngayon, no, sa Ukraine. The most important thing is okay na kayo dyan sa Germany. By the way, Ma'am April, kamusta po dyan yung ano po, ng celebration of Easter Sunday dyan in Germany, Ma'am April? Katoliko po kung paano Okay. po mag-celebrate ang Pilipino, ganito po dito. I see. Okay. Ibang-iba sa Ukraine kasi sa Ukraine is iba sila, ibang lahi din doon. Okay. Iba, Orthodox kasi sila doon I eh. Hindi see. masyadong nagbi-big deal sa kanila doon. Dito talagang Katoliko. Oo. Kasi yung mga anak ng may-ari ng bahay na binigay sa amin, may host kasi tinatawag lang, pinapatira ka sa bahay nila kasi marami Okay. silang bahay. Okay. Yung mga anak nila, mga sakristan, Mm. meron din silang mga, yung ano ba yun, salubong. Yes, Oo. ma'am. Okay. Oh, meron din sila, pero hindi yung tulad sa atin talagang may mga binibitin na anghel. Sa kanila Yes, parang ma'am. salubong lang. Meron din. So, Tapos may yung egg hunting, ganun Oo. din. Okay. Ordinary celebration lang Opo. po ng Easter Sunday dyan. Opo. Normal lang sa kanila dito. Okay. Parang Pilipinas lang. Kasi meron din silang yung ano ba yun, Station of the Cross. Okay. Hindi kasi po ako Katoliko, sir. Kaya hindi ako masyadong... Ganito din po sa Philippines, parang may mga ganyan, Station of the Cross din po. But, dito din meron sila. Okay. Katoliko na. Okay. So, Ma'am April, no, before tayo mag-end, baka may, you might greet someone here in the Philippines, Ma'am, your family dito po sa Pilipinas, Ma'am April? Ay, pamilya ko dyan sa Lugait, Misamis Oriental. Okay kami dito. Salamat sa Diyos at nakaligtas kami sa giyera. Okay lang kami dito, wag mag-alala. Salamat po at happy Easter sa lahat. Okay. Ma'am April, salamat. Maraming salamat po and Salamat happy Easter din sa iyo and po. stay safe po. God bless, Ma'am. Same to you, sir. Thank you Okay. po. Salamat Bye. po. Yes, ma'am. Mga kabombo, naton na nabatian naton nga correspondent. So actually, she's from Ukraine na siya, no? Because sa giyera nga nagluntad dito sa tungas ng Russia kag Ukraine, na-display sila dito siya subong sa pungsod Germany. No, si Ma'am April out of voting ko no nga nakapamana man sang actually ang banay half Russian, half Ukrainian. Actually sa Ukraine na sila naga-star. Galing because of the aggression sa Russian, na-display sila, nagpadulong sa Germany, subong ito nangin malino man ang ila dito nga sitwasyon. Time check, 52 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sa aga, mga kabombo, doon na kulabos kita sa tiyempo, kag dilang giman kita kutob sa takong palatuntunan ng Bombo Reports sa first edition. Before kita mag-end once again, happy Easter Sunday, mga kabombo. Ining inyong karmaan si Bombo Franz Andro Burgos. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips